Rumble sa mga kalalakian lakip ang pila ka menor de edad nagluntas sa Pasay City, Iloilo bangod sa ginapahayag pagpangimon. Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Makitaan sa video ang nagakinagamo nga kalalakinhan. Ang iban sa mga ini may mga bit-bit nga mga balakol. Ang iban ginapatupan sang inumol ang lalaki sa tunga sang dalan. Hindi magnubo sa napulo ka mga lalaki ang imbulbado sa insidente. Sunod sa Pasay City Police, inang natabo sa poblasyon Ilaya, Pasay City, mga alas 11 kagabi. Pagpangimon ang ginatudlo sang kapulisan nga ginhalinan sa komosyon. Actually, ma'am, ang gintunaan din sila is so misunderstanding dahil sa selos. Pero na naman sila dito sa area ang isa ka party nagselos sa iya nga upod bala. So amo to ang cause nga nag-create ng commotion. Halabanan sa mga lalaki nga naangot sa rumble, mga menor de edad. Pila sa mga ini ang nag-angkon sa magagmay nga kasamaran sa lawas. But na-found out namon niya ang naguna gigagali is ang minor gid ang naguna attack dito sa tao nga nasala niya lang. Na-identify na ang pila ka mga menor de edad nga imbulbado kag natala na nga mag-atubangay. Ginrefer na ang insidente sa Women and Children Protection Desk agud malagayan ng mga kabataan. Ipaidalom naman sa counseling ang mga imbulbado. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.